Sa number 3, mga alkalde sa Negros Occidental naghilisugot nga magpatigayon sang uniform nga approach kontra sa pesteng RSSI. Inisunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga muman ang presidente sang Negros Association of Chief Executives. Sunod kay Escalante sa ilang pagsapol, ilang gintilakay nga kun ang katubuhan iharap man lang sa level 1 sang infestation o kun moderate pa lamang enzymes nga gina-propagate man sa probinsyang ila pagagamiton. Ang nagapanghangkat diri amo ang jutay lang ang supply nga available. Kunyara na sa level 2 or 3 o kung tuma na ang kahalitan, ilagin pa kamaayo nga maggamit sang chemical nga systemic madali matapna kag para tigayon pa nga makarecover ang apektado nga katubuhan. Suno kay Escalante, tikang nga ilagi kasugdan santo sa sitwasyon sang katubuhan sa Cadiz City. Nakagamit na sila sang chemical kag tigayon nga naka-release ang pondo para diri. Sa nagligad sila nga semana nakadeklarar sang state of calamity kag gamiton nila ang DRM fund kontra sa RSSI. Tigayon man sila nakagamit sang biocontrol nga gikan mismo sa probinsya. Madamo sa proposal ang ilang nga nabaton. Uyag ni Escalante mag-invest sa sprayers kag drones. Nga na-consider Manila ang approach sa probinsya nga natural means. Ang ginaduso nga aerial massive spraying ang yaman na present sa mga big planters kag depende naman sa ila kung luyag nila ang kasubong nga tikang sunod sa kay Escalante. Hindi man nila ito mahimo sweeping, kaya there are areas na minor na ang igo. So, pwede kita ka diretso sa bakterya, no? Pero may ari igo na si Beno, wala na. May ari ganit ko diya tampo farm na ginambalan ko na natapsan nyo na lang itutuan ta. Then we will plant again. No? So, sakto na mo na siyang approach na depende actually no, sa mga mayors. But, kung i-consider ginaton ang approach ng province, no, actually ang ina-approach na gin-adapt namon was likewise recommended no, sang provincial RSSI head. No, na kung severe na, it's either you tapas tutod or try to cure using chemical na systemic. Then after nag-reduce siya, i-ma-introduce kita sa biological approach.